Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Areglado mga ka-aksyon sa liwat, good day na, good morning sa aton sining nga mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy katapusan kita nga adlaw ha, karon nga bulan sang Nobyembre 30 kita nga presentation mga ka-aksyon. Magapangalagad kita tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga Sabado. Aksyon Hotline. Samtang nga nagapadulong kita diri sa istasyon sa Aksyon Radio na batyaganta ang pagtupa manipis katama nga talithi. Dala ini siguro sang bagyo nga si Tisoy nga ati ara gihapon no, sagwa sang par as of 3 a.m. no ining si Typhoon Kamore. Si Typhoon Kamore kung magsulod ini diri sa pungsod Pilipinas, ang iya mangin local name amo si Bagyo Tisoy. Aksyon Hotline. Ugot nga ginamonitor karon sa National Disaster Risk Reduction Management Council na nagamonitor kag nagapanugyan sa tanan nga mga miyembro na katapos ang Local Disaster Risk Reduction Management Office nga dapat magpabilin nga mangin alerto diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagapabilin man ang blue alert status no sa duha ka mga ginapagwa si parado nga advisory sang alkalde diri sa Bacolod kag gobernador sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Aton man ginatpanugyan sa publiko, monitor kamuha from time to time diri sa Aksyon Radio Bacolod para nga mahatag naton ang pinagka-latest update sa bagyo. Now sa inyo mga kalendaryo kung lantangon ta karon ang adlaw Sabado pero pula ang kalendaryo no bangod karon nga adlaw amo ini ang ika-156 kadlaw nga pagdumdum sa kaadlawan ni Andres Bonifacio, isa sa mga baganihan kilala bilang baganihan sa pungsod Pilipinas. May mga program actually no diri sa Andres Bonifacio Elementary School sa siyudad sa Bacolod. I-check ko ba dito guys sa Aksyon Jan Diaz sino mga ara dira nga mga city officials may nagtambong bala sa sining kahiwatan. Aksyon Hotline. Ang iban nga mga national heroes tingin na dumdumya ang ila adlaw sang ila sining pagpatay sa ila no? Mga amo na nga mga selebrasyon. Si Andres Bonifacio lain siya ang pagkomemorar pagdumdum naton sa iya ang kaadlawan no ni Andres Bonifacio which currently national holiday ini, national holiday sa bilog nga pungsod Pilipinas.
siya gining orihinal na ginatawag nga supremo ng katipunan. May mga supremo man subong prote kuan niyo sa mga teleserye may mga supremo gaguluwa no. May supremo kag iban pagid nga mga code name. Pero ini siya si Andres Bonifacio madumduman nga kon Philippine Revolution ang pag-alsa sa mga Pinoy. Si Andres Bonifacio gina-considered o ginakilala bilang isa sa mga baganihan nga nagtindog sa tuig 1896 batok sa Spanish Empire. No, sa mga Espanyol, isa sa mga kinilala, no, isa sa mga kilalang baganihan diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Si Rizalia, ang iya ginadumdum ta kay Rizal, ang death anniversary niya, ti si Bonifacio ya mo ning kadlaw niya subong, no? Makon mo 156. Kung buhi pa si Bonifacio, ati matapsan ng liog sing iban nga mga nagapakilala nga daw baganihan pero ay man hinimuan. Action Hotline. With action, Henry Espulgar sa technical side, back up naton karon nga aga si action Dorel Cabato kag action Elry Dutilios. Ako naman action Artay Hupon checking in aton sini nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ari ay hibaloon ta karon update sa kaso nga pagkaaresto sang duha sa tatlo ka mga ginatudlo suspect o mo ni ang sindi sang lighter daw sa motorsiklo kung makakas ang helmet bala kagintunaan sang sunog sa Hava Pension House. Balon nato na nung latest sini ang palayag sa Bureau of Fire Protection angot sa breakthrough sang kaso. Action Hotline. Samtang i-check taman karon sa hepe sang La Castillana PNP ining pagluntad no ang kaso nga pagpanglutang patay sa isa ka suspetsado nga responsable man sa kaso nga pagpanglutang ti nag-responder ang pulis bumato siya no according sa kapulisan nagrisbak ang pulis kundi patay. Action Hotline. Samtang Western Visayas nagapabilin nga top 5 sa bilog nga pungsod kon kadamuon sa supply sang droga ang paghahambalan suno sa PNP National. Action Hotline. Tanong reaksyon diri sa pamunuan sang Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA. Action Hotline. Samtang update man sa kaso nga paglasak sang kanter nga salakyan sa grade 4 nga estudyante sa syudad sang Cadiz. Ibaloon ta na karon ang latest update gikan sa hepe sang Cadiz City PNP. Ang mga aksidente ba sabong naka-obserbar ka mo, kadadlaw iya may aragid kakapatay no, sa aksidente. Grabe ya. Kung hindi malasakan sang salakyan o hindi madalasa mabungguan sang salakyan, self-inflicted nga mga insidente, ang masubo kay may ara nagakalamatay. Action Hotline. Halong kita no, na naman di nga doon nagtingob man yaman. Halin sa sunog nga madamo nagaluntad sa palibot sa pungsod Pilipinas. Bisan diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental naga-contest man sa kadamuon sang mga insidente o kaso sang sunog. Ate kapon no, pag-umpisa pala sa program ta, si Lieutenant Colonel Luisito Asibotse pagani ang nagserbi naton nga reporter nga break sa balita nga kasunog na ya ang high school department dira sa West Negros ang STI diri sa Bacolod. Action Hotline. Ano ini man nanong tabo ni kado kadamo sa mga insidente kadamo sa mga nagaluluntad ang mga kaso sa palibot naton diri sa probinsya and Bacolod. Tisubong din di kita kapanghilamos ari naman ho ang pamahog ni Tisoy nga base magsulod sa par sining nga weekend actually gina-expect mo tingaton panugyan labi na gid sa mga mangingisda oy kuidaho lang anay ha nga maghala ka palawod agud ibitar sa ginatawag
nga disgrasya. Action Hotline. Ayos no, ginabuksan na naman ang aton sining chat room dira sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Available ang inyo sini. Pwede mapadala ang inyo mga mensahe. May chat room dira nga available. Feel free sa pagpadala sa inyo mga mensahe. No? I-chat dira para nga mabasahan naton ang inyo mga opinion kag reaction. Action Hotline. Kag sa aton sini nga mag-action niya nga naga-monitor via YouTube. Welcome na welcome man kag sa mga naga-monitor sa ilang mga transistor radio. Good morning sa tatlo nga madalag ko nga merkado sa palibot sang syudad. Salamat gid sa inyo sini nga pagtutok every morning. Damo gid ang ang naga-monitor subong sa mga mayor nga merkado diri sa Bacolod. Action Hotline. Why ka mo da iya Facebook account, why man internet connection, kung may cellphone ka, pwede na magkapartisipar ho. Padala lang palihog ang inyo sini. Ang mensahe sa aton text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. Again, ang aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Action Hotline. I-check naton na si Action dyan, base ko na arang patrol, i-check ta kung kumusta na sumong sa Andres Bonifacio Elementary School antes naton katuan ang mga update no kon balita sa sining mga developing stories so mga insidente, krimen nga nagluntad sa palibot sa probinsya. Ay sus, sining nga si Mana pamatyagan ko daw kada adlaw kundi pinatyanay no inigid nga weekend umpisa nagligad nga mga sinimana sa Sipalay, may ginchap-chap man. No? Dugangan pagid sa itong bata nga naglutang sa yamay. Makon mo na, pilap lang edad to, nakatiro sa bata niya. O, I mean sa amay niya. Kagiban pagid nga may insidente, mga kaso sang rape, pagpangmulisya, pagpangimulos sa mga kabataan kag sa mga kababainhan. Action Hotline. Una po nagkikita sa mga sala subong iman, dumatyagan ko daw ang Kristo daw ay nasa aton, dumatyagan daw way nakita iya pagrespeto sa aton isig kapariho, no? Ambot ni na nagkadtong aton sining mga utok man, tuganan ni isang droga. Action Hotline. Pero antes aton kato na pila ka ma-developing stories kag ang aton mayor nga topiko karon nga agad. Karon tanay si Action Jan Diaz angot sa mga selebrasyon o ginapatigayon karon nga pag-dumdum komemorasyon sa ika-156 selebrasyon sang Andres Bonifacio Day. Kaya sila siguro dira sa Andres Bonifacio Elementary School. Let's have Action Jan Diaz sa patrol. Patrol reports. Sino mga dinapit nga bisita dira sa mga Action Jan? Good morning. May agaksyon na check sa tanan ni mga kaksyon. Ang patrol sa Gyapon Live kita diri nag-report sa Atubang sa Andres Bonifacio Elementary School Core 1 diri sa Dalan Aguinaldo no diri sa may syudad man sa Bacol may kang tanan sila patigayon diri nga programa may kang tanan sa pagdumdum abi sa isa ka ika-156 nga katuig anibersaryo sang kadlawan ni Andres Bonifacio. Sining matuyon may pila diri ka mga cultural presentation nga ginapatigayon ang pinaman ka mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Bago ginamang ipatigayon ang flag raising ceremony diri kanang pila ka mga flag raising ceremony lakip diri of course ang Philippine flag and ang mga ayahay abino sa grupo diri ni Andres Bonifacio Action Art. Ini nga program of course ginatambungan diri sa pila naman ka mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Yari din karon nga aga no ang duha ka mga konsehal nakita naton diri ang president diri is Councilor Archie Baribar and Councilor Junior Gamboa Action Art no. At pila man diri ka mga supervisors sang naglain-laing nga distrito diri sa syudad sang Bacolod. Ang pila man diri ka mga barangay officials sakit mga barangay kapitan ang katapo naman diri sang mga volunteer groups Action Art kag pila man diri ka force multipliers nga nagupo diri sa ginapatigaan karon nga kaiwatan sa area sa Andres Bonifacio Elementary School. Nag-umpisa ini mga around 8 siling nga aga and then siling matuloy mga around 8:15 kasi gyapon diri no kay may pila ka mga cultural presentation. I think pwede na to magkuan diri sang lipot gid mga statement ang iban ba ka mga konsehal diri sa Sarag sa Bacolod. Bisan jutay lang naton nga kuana nga mensahe para karon nga aga. Sunat ari ayon nato si Councilor
Diri sa lugar gid mismo sini. Pastor diri ta para makita na kon bakyo sa likod. Councilor po nato action art tayo hupon sa radyo lakod. Oo. Art. Sir, Councilor, good morning, sir. Good morning. Good morning. Councilor, for you, ano ning possible na mensahe naman sa pagdumdum sa buong adlaw sa kay Andres Bonifacio nga anniversary ng adlaw? Well, ang tema nila, yesterday, today, and tomorrow. So, hanggang kailanman, no? So, siguro nakita ko din kailan lang gid nga we need to celebrate and then remember, no? And the remembrance of the past, no? History din naton, di ginaton dapat malimtan. Because it will determine sa aton na pangabuhi, subong kag sa sunod man ng mga henerasyon o sa sunod ng mga Tinoy. So, amoy ni ko nga ang tuig-tuig ginaselebrar naton ang mga gungganon ng mga sadto anay ng mga heroes balan naton, no? And of course, you know, ang ako lang siguro nga nakita hindi sa pagpangabuhi ni Andres Bonifacio. He was the man of the masses mo, si Grace Libian. So nakita tama sa pag-commemorate nila nga they were fighting tyranny, oppression, and foreign domination. So but then again, kung pamangkoton nato na si Dr. Rizal Santuanay, din palapitan siya ni Andres Bonifacio to join in the revolution. Although si Dr. Rizal was not also adverse to the Spanish rule. Kontraya man, kag hindi man to siya kauyon. However, ang pamangkot niya kay Andres Bonifacio at the time, why seek democracy when the slaves of today will become tyrants of tomorrow? Council, ano na lang niya, no? Paano mo ma-associate, ma-compare sa situation natin sa buong, especially democracy, problema sa corruption dito sa puso sa Pilipinas, issue sa ibang pagiging Just like Dr. Rizal, he died without seeing the dawn. Amo na lang ilang handom sa atong kuntan we will be free from the clutches of oppression. But then again, ang ato subong nga ginatubang niya, hindi yung tyranny coming from the foreign invaders, kundi tyranny out of poverty, corruptions, among others. So, munang hambal sa bangkot si Dr. Rizal, why seek democracy when the slaves of today will eventually become also the tyrants of tomorrow? Yung Councilor, thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Action natin Madam Councilor Wilson John Gamboa. Malipag ginaman yung statement niya, very happy the action. Why ka to pang talitis mo? Kaya pag padulong ko sa station, ang manipis bala, fino katama nga tupa sa taliti, mabatsagan nga nagatupa sa panit mo. Actually, sunod pag-upisa sa programa, ginagagwanta na yung mga maestra, kaya yung mga maestra nag-lead sa national anthem, may piladrik yung mga, nagagwanta na sa pagbubo sa ulan, diba sa iban, dali medyo makaluluo yung mga estudyante, pero sining matinion, naghulaw naman na, wala na nagatuloy-tuloy, ang problema lang kay ang galo, miyara sa gyapon, action art, no? So kung actually lahat ng kainang maghulaw antes nga mag-upisa, kaya wala ginahulaw, diba sa kung lahat from the oras maka-umpisa sila. Eventually, subong naghulaw ng ulan, wala naman dali nagtuloy-tuloy, at least nagdeliver na ayun, yung lugar yun mismo, damos ang puno sa kahoy, di ba, hilway para sa tanan naton ng mga estudyante, sa mga nagatambong, nga silang mga programa nga ginapatigayon, dali sa lugar, action at karon di lamang kaaga. So, para mo na ng pinakaladring update sa naton sa area sa Andres Bonifacio Elementary School 1 may ang dari sa pagdumdum sa ikasing 155 katuig anibersaryo sa kadlawan ni Gat Andres Bonifacio. Live report gikan dari sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action dyan. Action art. Bilang isa ka maestro sa isa ka kilalang universidad, para sa imo, ano si Andres Bonifacio iya? Para sa ako, Andres Bonifacio, hindi rin siya hero. Para sa ako niya, dulong-dumon kita ako rat. Dapat kita ya tani no nga pamarisan bla sundon. Oo, hindi. Tigaling subong ka budlay aksyon dyan. Iya kay kalimbawa subong kabalo ka ang mga pigos, ang mga pigado nagasinggitan kaya gobyerno malang mismo opisyalis na to nang nagapigos sa aton. Yan, isa bagay. Ti subong mag-ulo alsa ka kag magsulusinggitan ka bitbit ka binagon dakpon ka basi-basi bagdan ka pa PA bla.
Di ba? Lain pa. Pero doon, ginanggwaya. Ha? Mo ginanggwaya sa uli. Kaya ang incheck, subong nga ang mga incheck, mga iban pagin nga mga nationality nga nagasulod sa Pilipinas, ginapamper niya mayos ang gobyerno. Tamang ginautangan tani sila ya mo. Gani. Ginautangan tani sila ya. Ang kano, ang China, ang iban pagin nga nag-offer sa aton, Russia, Japan, sinomanda, hindi man na libre ang ginatag nila sa aton. May siyempre may kabaylo ina nga interest nila. Ang kakatabo ang baga isang iban, ang nalong English gani, we take good care of those who provide to us. Yes. But those who we need to provide, we let them go away. Charo. Grabe, do si Andres ka man eh. Sige, tuol man gani ba? Kung sinong gatag mo na ginatipigan, kaya may kwaon kasi mo, pero kung wala ka kwaon sa iya, pabayaan mo sa. Tuta mo na, Ay. katabo magid. Oo. Siningyate kon hindi man lang takasarang sa ila, hindi man ta maka-inkwentro sa ila, intran lang ta sa ila eh. Galing diri sa gobyerno telain, subong. Kundi ang gobyerno ginman, ang tutuon nga magambal ka gobyerno, kita nga maordinaryo nga tao mo ng gobyerno. Ano man, Ini sila iya mga opisyales, mga opisyales. nga ginbutang para magrepresentar, para magpungko, mga lagad sa gobyerno. Subong niya baliskad. Ikaw abi nga gobyerno, nga tao ordinaryo, mareklamo kay mga ang gobyerno ta daway gid gasapak sa problema mo ni farmers. Mayo pa to gani yung problema sa iban to nga atong iyabla sang kwanto to bilang transgender bala kay nalabot pa sa Senate ang hearing. Iyabla ka mga farmers do matyago do katrasado do way mahiring to nga si tatay abi si lulong nga mga farmers nga nag-arado dira sa kumayan niya. Wa ito yan no na sinit inquiry no. Oh, kamukha ko ang mga tabakson art, ang gobyerno, bido ano man naga-modern man. Ah. Ang sobra nila ka-modern, they go with the trend. Kung Ah. trending, dito na sila. Kagapos. Kumbaga, so kung naya ang plurality, o kung ano mas damo, amo nang mas priority, subong lain. Ah. Kung nang jutay, dito mas priority, subong damo na muna. Dugangan pagid subong sa aton mga opisyales sa gobyerno, mga elected officials ang tumod ko nga kundi to gani ang damo nga naga kapin pa administrasyon lukso man sila dayon inablang way bala bisan loyalty gina sa ila sining partido wala mo Gani. ang damo subong ang partido ni Action Marlon hinubiya Ano? ang DMDT hindi lang galing registered nga political party oh kuan saya mo din mayo sininga didto ta ting kakita man Ano subong tiki sunguna ya ang ining Andres Bonifacio kilalagid bala sa pag ano ba gisi bala sa sedula no kung gisi on mong sedula action at amo to na ilaya bot silingon natin of course lagi magsik ka na ang revolution Okay. sige gisi sedula mo kung birth certificate mo kay kadto kaliwat teleso bayad ka bayad ka to pag balang ka malang sa kundi inis una sing una subong PSA na kung gusto mo siya kisiyalan na ang imo nga kwan na kopya bayad ka naman liwat galing to yung mag hindi na sa revolution ang panawag. Panahon na kalipay na yung PSA. sa PCA another money Lita sa mato alam taglibot sa Bacol Jackson Sandia so nasa Bacol Jackson sa Bacol Jackson Radio. salamat Action Jan Diaz sa patrol ginbalikan talang ni because sa karon nga panag-on halos nakasentro ang aton sinipaminsaron atensyon sa pila ka mga dalagko nga mga event, mga balita sa nasyonal kag lokal, no? Halin sa politika. Ang problema, no, nga subong nabutang sa kontrobersiya ang Pilipinas because sang hindi maayo ho, ang damo ang naga-react parte sa sining natabo nga pigaw kuno nga pag-akomodar sa aton pungsod sa mga delegado nga nangin nagarepresentar sa naglain-lain ng mga pungsuran mga players bala sa ilapit na o kung karon opening mo sa ASEAN Games opening ceremony pero may mga event na gani kag nasugdan na nga mga activity Action Hotline. pagadto sa mga problema sa nasyon ta halin sa ekonomiya na problema sa naglain-lain nga sektor didra kita nagtiyog-tiyog tikon kay isa ining mga nangin kabahin sang history kung paano kita naglambo kang nangin mabakod ng mga Pinoy, halos nalipatan na. Ang question ganito, may ara pa bala sa mga Andres Bonifacio nga mangin baganihan sa Pilipinas sa palabuton. Ti karon nga tiyempo, lain na iya no? Lain na iya. Kung ikaw subong nga magsinggitan ka
nga dapat kita nga mga pigado mag-isa kag dapat tatapon sa aton mismo mga opisyales ng gobyerno base kon madisgrasya ka pa, no? Kay base magsiling ang pila ka mga opisyalis naton sa gobyerno ina siya nagakontra sa aton administrasyon makonsider siya nga rebuilde kag base madakpan o dakpon ka pa. Action Hotline. Amo na iya subong tibudlay kay ang kontrata subong hindi ang mga dumuluong nga amo ini sila ang nagahimo sang pagpamintaha, pagpamigos sa aton nga mga Pinoy. Ang kontrata subong nga mga Pilipinon hindi ang mga dumuluong nga mga Espanyol, mga China kagiman pa, pero ang aton mismo maginbutang nga mga opisyalis sa gobyerno nga sila lang nga gani kung kaisa ka insyende, kagkay balo sang ila mga plano nga gina-implementar, ginapatulon, kag ginahungit sa aton nga hindi ta maagwanta. Action Hotline. Sila lang yung galuto-luto, kag nagaplano to, kag ihungit, masiling nga rin namit ni amon nga ginimo, kag ginpreparar. Hindi na kamo mag-question, hindi na kamo magreklamo kay para ni sa inyo. Tilang to na bla? Rice tarification law na sila lang yan nagluto-luto ni, sila lang yan nagplano, titanawan ni, mga lalahi ni Andres Bonifacio, kundi sila mismo gapatubas, why sila yung subong konsumo? Action Hotline. Tinunto, di magreklamo ka, balon ka pa, ay, ina siya, NPA. Action Hotline. Na, amo ng realidad, ti subong, imbis ka maghambal ang tao magreklamo, sila nga, barbahar ta, minor ta, na basikon, malakip ta sa listahan sa nga balon bala nga, ga-intra ka na support sa rebuilde. Action Hotline. Lain man yang armed struggle, lain man ya ining mga nagahambal sang mga realidad nga dapat pamatian sa mga opisyalis ng gobyerno. Hindi ka mo magbutang sang inyo paminsaron bila inang tapos na. No nga daw kamo lang yatanan ka insindi because the people, ang tao nga nagbutang sa inyong pwesto pamatian nyo, gamay man sila nga sektor or komunidad, pamatiin nyo, base kon para man sa interes sang kadamaan ang ginasinggitan nila. Hindi niya butang balon kung may nagasinggitan ka nagareklamos pang gobyerno mo, ang balon mo yung nga, hindi ka makonforme? No. Basing sektor nila, why nyo matalupangdan? Katulad sa mga mangunguma. Tisinaw ba lang nagasapak sinisila? Kapin pa mga gagmay ng mga farmers tanom sa gumay? Kung ang mga senador tayo nga lagpad man niya sinda sa tubo, sinabay ilan na sila ya? Mga farmers mo lang na sila? Action Hotline. Then question, may nabilin paihan subong nga magasunod sa banas sa mga ginhimo ni Andres Bonifacio nga kayuhan para sa aton pinalangga nga pungsod. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Bulik. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, Saan ano ang kaintangan? Responsable na pagbalita, Pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, Aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Subong aga mayara ko sang i-rekomendar sa inyo pinaka-epektibo, garantisado, inyo gid masaligan nga produkto ni among Santon Plus. Tamang ka-aksyon sang Santon mo sa natural nga mga ingredients. Kag sa may mga melasma dira naga problema sa itom-itom sa ilang nga panit, makabuligid ang Santon pinagi sa www.kalusuganyan.ph o kung magbisita ka mo sa Kalusugan Yan Facebook page. So ano pang ginahulat nyo? Mag-Santon Plus Herbal Soap na kita. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na, no? Antes naton kadtuan dugay ang mga updates ang pilag ka mga crime stories kag pilag ka mga insidente nga nagluntad diri sa aton sa palibot sang Negros kag Metro Bacolod. Online sa hotline. Unahon ko lang, ari na nagka-standby sa aton nga linya ang City Legal Officer sa Sudad sa Bacolod. We have Attorney Joselito Bayatan. Attorney, good morning. Good morning, Action Art. Ngayong aga. Salamat ki sa time. Sorry nga medyo na delay kita pasulod sa imo. Pero attorney, ang city subong daw perting aton campaign, although last quarter na kita this year, no? May mga kuan kita commercial establishment nga gin-enforce naton ang closure bala sa ila mga
operation because sa problema nila sa mga permits sa city. Tell us sa sining campaign karon sa syudad, attorney. Oh yes, so unang gapon, we had initiated sang intense inspection naton sa mga establishments nga nag-cater balasang board and lodging that includes the hotels. So gina-inspection naton ang strict compliance sang safety no sang ilang clients and customers. So we went into gin-identify naton ang mga major establishments anay. Kag kung amo gini mga may mga frequent visits of guests. Kag of course ang concentration naton ang pag-comply sang safety. So it has to comply with the safety required by the fire, by Bacolod Fire Department, kag sang aton nga office of the building officials. I see. So, hindi lang gali sa permit nila, kundi pati sa safety requirements na dapat i-comply nila. So, until such time, hindi nila makumpleto, attorney, hindi sila makabalik operate. Kagapon, may mga initial evaluation kita. Because the inspection now is with a joint team up with the Permits and License Office, with the Bureau of Fire, kagsang City Legal Office. So sa kutob sa na-identify na naton, we ordered closure kag nag-issue kita sa mga safety measures for their corrections. I see. So, kinahanglan tapuson nila, attorney, so that nga makabalik ang operation? Of course, they have to, especially sa may mga establishments kita nakita nga although ang facilities, pero it has to be tested pa, no? Kasi may mga facilities nga dira pero non-operational, so we encourage ang ilang compliance. Okay. So may kita man yang pasado, no? So this is a continuing way of doing it. So pagkatapos natin sila, we will shift into the boarding houses na naman. Sa mga safety naman sa mga guests, especially sa mga transient guests natin dito sa Bacolod City. Yes, that is good, no? Especially galing ang problema ning mga individual houses nga nagabaton sa mga naga-rent bala naga-star naga-board man sa ilang ati inaya do budlay pag naton ni monitor ng iban ng mga balay kay ilaom naton parinti nilang ga-star lamlaw. Actually amo ay na ang isa sa mga challenges naton. Hindi naton gid ya ma-identify. So but the moment we require them to register kag actually that is for their own good, no? Parang matagaan nila sang insaktong design kasi insaktong safety measures ang ilang location kag ang ilang tenement. So well anyway, most of the job gila sa cooperation naton nga sa Bacolod Fire Department. Kaya pasalamat kita sa ilaman nga intense cooperation sa aton. Aha. Masif lang ko very quickly, attorney, no? Kung di nagpadala nag-ask ta sang legal opinion sa DILG, parte bala sining mga nagaplano makabalik temporarily nga mga vendors sa sidewalk, mabaligya sila during Christmas season. Why pag-reply, attorney? Nagpadala kita na sang aton nga inquiry. Gapangayo kita sang legal opinion. Ato na dito sa region, and I think region may refer it to the legal department. Kay of course ang rason naton is first ang ilang request is owing to the Christmas tradition kag ang season bala nga hindi man na gid permanente. They will be more in a transient basis ang ilang peddling. Okay. Kag ginaulat na to, no, kay definitely this run contrary gid sa Memorandum Circular 2019-121 sang
coming from the directive ni President Duterte nga issue sang DILG. Okay. So we are trying to look into this kung ano ang mahatag sang DILG sa ining nga request ng aton nga mga vendors. Okay. Finally, ang sa sining closure gin patungban sa mga commercial establishment. So, para mga pila sa record nyo, all in all, sa Bacolod, sir, ang temporarily gin close bangod sa mga nakitaan naton nga mga violation, kakakulangan nila sa mga permit? May ara kita nga na kagapon ang nag-ara sa akon nga nabaton ni report. We have two, no? Two. Hindi ta lang mahambal ang alas. Yes, sir. Yes, sir. Pero may duwa kitang gin-orderan na. So, this is more upon the recommendation of the Bureau of Fire because of the safety measures na ginapa-comply sa ila. So, we had a meeting with the Bureau of Fire yesterday with the permits CLO, City Legal Office. Kaya gina-evaluate natin ang mga more or less kung may compliance, ang time frame, kung saan para nga ma-monitor man sa aton nga permits and license office. Yes, sir. On that note, attorney, salamat gida. Unless nga may ara ka pa dugang nga ipalabot nga information sa Bacolod nun, attorney? Okay naman damo gid salamat Action Archive sa aton nga tagpalamati. Have a happy weekend. Happy weekend. Good day. Good day. Salamat. Nice talking to you. Salamat. Action Hotline. Attorney Joselito Bayatan, ang City Legal Officer dari Syudad sa Bacolod. Ari mayo ni may tikang ginhimo ang aton gobyerno to ensure nga ining mga naga-cater blakapin pag ginagabaton sa mga customer nga tiner kung kaisa, hindi lang yung ganing iban overnight mo. Ang iban lawig piya gani, kapin pagin mga hotel, mga pension houses. Agin check subong kay composite team sila mo damo, balang nag-join sa sining gintukod nga team. No? Remember nga, kundi may mga task force gintukod, pero ato iya ma-concentrate to sa insidente nga pagkasunog sang isa ka pension house. Now, mayo man ini nga inisyatibo nakita naton hindi lang para maistrikto ang mga commercial establishment sa ila sini nga compliance sa safety, no? Nga mga requirements nga ginapatuman sang national government agencies, kundi pati na sa mga business permit kang iban wala iya sa business permit. Action Hotline. Salamat kina kay even Saturday ara si Attorney Joselito Bayatan nga naggatag sa aton information. May ngalan kita actually sa duha ka mga commercial establishment pero ti siling yan di tan lang pagingadlan kag sigurado madugangan pa ni in the coming days kung hindi makakomply, hindi makapasar no sa inspection sining joint team no kung composite team magintukod sang city gasumong nagalibot, nag-inspect sa pila ka mga commercial establishments. Alas 8:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan ko lang si Sir Buboy Plutenia kung available ng linya niya kay kundi nadakpan na itong duha mo sa Murcia. So pagkadakop sang duha ka mga persona, ang isa sa Murcia, ang isa dara sa Libertad nagdako. Actually, may mga pag-ako nga isla mo ginambal nila ang amon to sir helmet malang tumo ang tinutuyo namon ng helmet malang kawaton suslano man nga panimuot ya sang mayara gid dia tawo nga teng ila to dia pulo pang wan malang namo pulo pang awat malang na kapital mo ang imo lang kulba kag ang imo bigats da. Tima ko mo ako sa 150 pesos, doon mo nang bati ko pagbaligya na sang helmet. Di parang epekto kag resulta bala sang sunog ng tawa sa Haba Pension House. Anom kakabuhi ang nagkaladula. Di patay ni among inistoryan, takabuhi isang tao ni. Ang bata galito ni Mr. Haba nga napatay ito, isa pa to sa mga atleta nga kung tani mapartisipar di sa provincial meet to. Akon mo yan, disgrasya bangod sa kalukuhan, katuntuhan sining mga responsable sa krimen. Naong isa to ka talkative, ang isa to do ka very responding sa mga questions sa media,
nagasabat siya, pero isa do hindi gid niya manugid sing sakto bla. No, hindi siya magako. Action Hotline. Pero anong latest sini kay ang Bacolod City pila na ka mga sunog ang nagluntad within November alone, no? Kag sa duha ka mga sunog may mga patay gid diya, anom ang sa pension house. Dira sa area sa barangay 2, may napatay manda nga 5 years old nga lalaki. Action Hotline. Ginsundan pa sang STI West Negros. So, bagon sining pagkatikba sa mga persona, anong sunod nga himuon sa taga Bureau of Fire Protection? Amo na ang aton tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y, sabisan ano nga
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbi. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:21 na puwerte. Way nagid Action Doors. Sorry gid, karon na lang Sir Buboy kay pila ka ma-update no? Sa breakthrough sang kaso ni parte sa pagkatikma sa duha ka mga persona nga ginatudlo mo ning gintunaan gidaw ang pagsindot nila to sang lighter sa motorsiklo. Ang komprensibo sinagkaron pagplastar sa udto na lang kay tiyempo to ginahunos lang ho. Action Hotline. Kay Sir Argel Anchita. Sir, how are you? Halong dira no sa imo assignment kag sa adlaw nga pagserbisyo sa mga Pilipinhon no. Isa ka police officer man nga mapisan sa trabaho niya. Si Rodi Gasataya Taquiso Dan Pondevilla. Attorney Dan, morning. Rex Ramos Jr., classmate Panoy Torres. Classmate, kumusta ka na? Paul Poras, J.O. Jing, gamonitor man si Engineer Noel Olia, Daijing Caborobias. Kuntiyo nga si Julito Padilla Palier, gamonitor man, si Sir Idel Tan, Maymer Caberto, Nelda Siguanse, Cesar Lanaria, Darlene May Parino Espada, Kapitan Boy Dulia, Nonoy Manggubat, gamonitor man, Kenalon Sagay sa Tokyo, Japan, Anali Bautista, thank you, Maylin Didil Bilyesa, Barangay Kapitan Rodney Carmona man sa Facebook Live ta. Salamat man kay Daliboy, Jobert Itabag, Frankie Alihado. Pare, morning. Bro Kano Oreta, niya kung siling mga damo pa yan ng Andres Bonifacio subong daw, jutay na lang guro. Siling ni Bro Kano Oreta, jutay na lang pa rin no? Ang Andres Bonifacio subong. To na, budlay na parisan kung Andres Disaya di damo ya. Ay kalain Andres Disaya ha. May bago man nga kuan si paring si Bro Kano Oreta. Paring Dante Medisilio sang Enforcement Unit sang City Legal Office. Salamat pare. Tatlo gali kapon ang ginsira ko no nga mga commercial establishments. Action Hotline. Ang iban nga hindi ko malabutan, pasensya gid. Si Roger Montalvo, Ihado Richard Maribeles, Emily Duriman, former Councilor Alex Paglumutan, Maribel Anlap Bungangbal, Cram Severo Umala, Inting Biboso, Lorvin Do, si Sir Raul Casiano, Congressman Carlos Isagani Zarate, Eli Guerrero, Emily Oberas, Lipong, Chupoy, Mustakadas China, Sydney Ann Limshaco, Andrea Amanda Jaime, good morning. Toto Juanito or Andro Juanites, Daisy Dulaca Pachico, si Mary Grace Union Fermino po sa kabataan niya, si Sir Fred Trahiras, sa Bureau of Fire Protection, Provincial Director siya subong, Bray Malon Martin, kag paring Romo Pasaporte. Thank you so much for listening. Action Hotline. Ayo lang gid kung iba nga mensahe karon nagid lang ay hindi nagido kay go ang chimpota no. Ang nagrusdak na yang atop sang agin patugod nga covered court dira sa area sa Gimamaylan, ambot ni PWH lalo ning explanation, lalo ning natabo. Oh, may salabton ni ang kontraktor ko na kuya bla maglantaw. No way man takakadto tos lugar pero tinga marusdak sabi kay way man sang linog o kung anong tabo da. O nga agulpiada lang to siya na rusno o na rusdak. May na lang gani kay way tao da. Ngayon ang tabuan kabataan nga naghahalampang dabi karon kon may arabi sang narusdakan to kundi na kung inga problema. Kano man naman. Si Elina Adakan siling ni Action Nixon Tam ka monitor man Nanay Herminia Rodero sa Barangay 3. Salamat gid sa mga taga Barangay 3 ha. Mga kaingod ni Action Nixon na tahom daw ga monitor sila. Thank you for listening. Oy, atensyon sa may mga diabetes bala, taas sa blood sugar level sa lawas. Ari ng good news so nga mabuligan gid kamo pagi sa Dr. Al or every
before na siya, no? Every meal. Amo nang gamiton nyo. Nagapanubo sa blood sugar, pati na sa inyong arthritis. So, ang arthritis, problema ang madulot sa lawas. Bisan paghulag mo, pagiho mo, purti, kabudlay ko na magtukar ang arthritis mo, amo ni nga tugnaw, wow, kanamiton, gini. Tiaryo, doktor, nga nagatumar ka para nga mabuligan ang diabetes mo, ay nagapanami, pag nagapahubin ka may rejuvenating effect ni lawas mo. O ano pang ginahulat ninyo? Ganami naman, para sa may mga hapo, kag kababainan nga nagaproblema, sa ilang monthly period. Action Hotline. Why na panahon diri sa inyo para tuntunan Action Hotline, Saturday edition, weekend edition kita, katapusan. Nga adlaw sa bulan sa Nobyembre. Welcome December 1, buwas Pasko ako ha, basi lipat ka mo ha. Action Hotline. Bisan sa greetings na lang, okay na ko na iya. Salamat kita. When Action Hendrix Pulgar sa technical side, back up naton. Karon nga aga si Action El Rido Tilios, kag Action Dorel Cabato. Ako naman Action na Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!